Nagapadayon ang security monitoring sang Iloilo City Police Office o kon ICPO sa mga eskwelahan sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay ICPO Director, Police Colonel Wilbert Parilla, iyagin pahayag nga gintugutan na sang Iloilo Schools Division Office ang kapulisan nga magsulod mismo sa mga eskwelahan agud mas mabantayan kag mapasiguro ang seguridad sang mga estudyante. Ini matapos ang asod-asod nga mga insidente sa bilog nga pungsod kung sa diin involved ang mga estudyante. Suno kay Parilla, may ara sang gindesignar nga tagduha ka police personnel nga nagasugod sa pagbantay halin alas 7, tubtob alas 9 sa aga kag alas 4, tubtob alas 5 sa hapon. Ginpakigbahin man niya nga may kada Lunes nga adlaw may ara na sang partisipasyon ng mga kapulisan sa flag raising ceremony sa mga eskwelahan kung sa diin may ara sang tiyempo nga makahatag ang mga ini sang pahanumdom sa mga estudyante nga makabulig gid sa pagpasiguro sang peace and order sa sulod sang mga bulutuan. Dugang pa ni Parilla, wala man sila sang nabaton nga reklamo halin sa mga estudyante o kon progresibo nga grupo, subo nga may ara na sang presensya sang mga kapulisan sa sulod sang mga bulutuan. Mayroon na talaga tayong mga pulis. But ngayon, dinagdagan lang natin. Before, hindi lahat ng mga public schools natin sa area ay napag-detailan natin ng personnel. Kasi pinipili lang natin yung mga malalaki ang population or may recorded na mga incident. But ngayon, lahat ng public schools and especially yung mga schools na binibigay ng ating school superintendent na may mga recorded ng bullying.